Sa iban pa nga mga balita, halos kumpleto na ang construction sang Poblacion Coastline Access Road sa Banwa Sangoton, Iloilo. Apang padayon pa ang trabaho sa kanal ug drainage bangod sa dugang nga request halin sa south nga bahin sang proyekto. Sa interview sa Bomba Radio kay Engineer Carlo John Leysa, Construction Chief sa Department of Public Works and Highways 1st District Engineering Office, ginpahayag sini nga nakalabot na sa 86% ang completion sang proyekto. Ang proyekto nga nagabalor sang 40 o 42.6 million pesos ginpatuman sa idalom sang Panay East Coast nga kontraktor. Suno kay Leysa, nag-expire na ang orihinal nga kontrata. Apang ginbutangan ini sang extension bangod sa ginpangabay nga dugang nga pagpatindog sa kanal bangod sa problema sa pagbaha. Apisar pa nga na-delay target sa mga ini nga matapos ang proyekto sini nga bulan sang Abril. Padayon naman ang pagtrabaho sa site agod mapadasig ang pagtapos sa proyekto. Ang nabili na lang naton nga trabaho is ang kanal nga ang outfall sa may barangay, sa may south sang Uton. Amo na lang na ang aton nga nabilin nga ginatrabaho subong. Bali ano siya, ang project name niya is Construction of Uton Poblacion Coastline Access Road, including facilities Uton, Iloilo. Worth 5,678 amo na aton nga. Bali nag-expire sa sang December 25 kaso may naging additional kami nga kanal sa contractor kay during flooding nag-request ang barangay sa may south. So ginubra namon to ang kanal dito uli na namon na ubra. So amo ni ang nag-cost nga naga-ubra pa sila subong sang kanal. Si Engineer John Carlo o kung sa liwat, Engineer Carlo John Leysa.